Dakop sa kasa nga drug by operation ang anom ka mga persona kag na-recover. Ang malapit nga sa milyon nga balor sang suspected Cebu sa Zone 3. Para kay Bacau, Monterrey, Iloilo City kahapon sa Agosto 6. Ang mga arestado mo Sunday Dexter Zapra, 35 anyos, San Cuarteruano, alias Ontoy, 14 anyos, John Celedesma, 22 anyos, Melchor Caro, 30 anyos, pareho nga residente sa Zone 3, Bacau, Monterrey, Darius Ladon, 30 anyos, ang kalando ni Wilson City proper, kag si Wilson Pugaw, 52 anyos, ang San Juan, Molo. Sunod kay Police Lieutenant Nick Gallego, team leader sang City Drug Enforcement Unit, nga nabaklan sang isa ka plastic sang suspected sa si Zapra, gamit ang 12,000 pesos kabay bus money. Na-recover sa posisyon ni Zapra ando sa pagid ka mga plastic sang droga, duwa kay Untoy, isa kay Ledesma, duwa kay Ladon, kag isa naman kay Pugaw. Actually, ini nga operation, more than 2 weeks na nato nga gina-monitor, kag kinkandakan nato sang stricto nga surveillance kontra sa aton sini nga subject, si alias Toto. Kag subong adlaw nagdesisyon kita sa pagkasa sa bypass operation tungod nga do talamak na gid ang paggamit nila sa dugas diri nga lugar. Ginpahayag pa yara sa 18 taran ka mga plastic sang droga ang na-recover nga nagabug-at sang 60 grams kag may market value sang 408,000 pesos. Sunod pa sa pulis mga K5 nga posibleng ang area o kanang abandonado nga balay ginahiwatan sa pagripak sang Cebu. Kag draman mismo sa Bacau, Monterrey nagahalin ang supply sang illegal nga droga sa kilala nga drogista. Balita nagikan sa distrito sa Monterrey. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.